magapatigayon sa Interagency Government Service Caravan para nga sa mga transport workers ang Department of Labor and Employment kung DOLE nga pag-umpisahan sa mga adlaw tubtubwas Marso 27. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney George Ferraris, Officer in Charge sa Technical Services and Support Division sa DOLE 6, iyagin pahayag mag-umpisay nilin las 10 ang aga, tubtublas 4 sa hapon sa mga terminal sa syudad. Ini nga programa may tinutuyo nga idulong mismo sa mga transport personnel ang pila ka mga serbisyo sa gobyerno halin sa mga government agencies. Lakip diri ang Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Health, Social Security System, PhilHealth kag Pag-ibig Fund. Ang mga nasabit ngahen sa maghatag ng on-site services, kagay sa health consultations, membership registrations, kay iban pa nga serbisyo. Sunod kay Attorney Ferraris, pamaagi sa sining nga programa, ma-monitor ang labor standards kag masiguro nga yara sa maay nga kaimtangan ang mga tao sa idalom sa transport sector. The second phase is what we call the service caravan and the occupational safety and health naton nga component naman. So makadto kita tomorrow sa mga terminals that will be in sa Valyacar na terminal and on Friday sa Mohon kag sa Ungka. Lantawon sang aton nga mga inspectors ang compliance as to the occupational safety and health standards, and then mahatag lang kita sa mga services along with our partner agencies.